Maayong aga Bacolod, mga gabalugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Webes, Nobyembre 10, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Good morning mga ka-aksyon, mga agadra sa naga-monitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Good morning, Aksyon Eden. Yes, good morning sa tanan nga may mga bangs. Ay, nga kada kita na ito, doon nagagwapa ka lang yung nagagwapa. of course. Amo na nga, di ba kaya jaga face mask, kaya tungod gusto mo pakita. Ay, optional. Remember. Optional. Kay, ang subong wala action boy nga, ay mga naliligad pa nga tuwig, pinakatipid ko nga wala ko kabakal my lipstick. Correct. Pero bakal ka naman face mask. Oo. In exchange wala. Bakal ka magyapon face mask, magasto ka magyapon. Subong do lang tadanay sa lipstick. Ito ka ang ngayon. Subong nga imbis kay bakal face mask, ay bakal lipstick. Total ko, kuhan mo na gyapon, protection mo na gyapon, si musungad. Kaya may first layer mo. May first layer sa lumapiyong mata. May first layer sa... Ang virus, dala siya madulog. Oo, diri lang mapunsok lang. So gini mo wash mo lang properly. Sabad. Yan ang tabitan na yun. Kami ginanap ko diyo. Post dahil lang yan. Morning dira sa naga-monitor niyo sa Facebook sa ato mga drivers dira, mga aga sa inyo, mga jeepney drivers, modernized mo kung traditional, mga aga sa inyo, no? Para patas. Para patas, no? Good. Sa mga tricycle drivers, mga e-bike drivers, sa mga tricycle drivers naton dira, good morning gid sa inyo, no? Yes. Aga pa damo na niya nagapanikasog mo sa para sa ilang pangabuyan, no? Kag sa mga market vendors naton dira sa mga merkado, good morning dira sa inyo. Sa mga kapihan, may aga dira sa mga nagapalangape. Yes. Good morning dira sa inyo. Si Pres Dennis Richard Tiboroma, good morning sa imo. Ray Flores Barrioga, kag kay Ephraim Arus. Uy, bago lang nakalusot migo tao si Ephraim Au. Uy, Arus, naman? hindi sa shared list ni Sandy Bla. Yes. Good morning dira sa inyo. Sa Barangay Sumag, Erla Vega, kag kay Diding Alojamiento, good morning man. Kay Miss Jinky de Lagdon, dira sa Phoenix, Arizona, maayong aga sa inyo. Kay Ma'am Loing Melos sa Bago City with, of course, Melchor Melos. Maayong aga, Mama Melos. Kay Chay Indring dira, no? Yeah. Sa mga classmates ko lang nga nagkadto di kahapon, actually, din. Wag mo galing ka, tanay mo, Thank no? you so much. Si classmate ko da Teresa kag kumari kumanisla mo na Teresa Linakayaw, si Virgil Ligaspi Coloso. Ay, ano ba si Ma'am Virgil? Yes, sa January 8 na to si Hada Kashmir. Piyo na to. Iho na to. Good. Hasta subong lang ko galing katanda kung anong apelyido sang sino imo ihado? Sinong ihado ko, no? Kag si Lalaine Grace Ibarra, nag-upod man din sa kahapon. Grace, morning dira sa imo. Yes. Si Ana Sinoro, kag Billy Albay, good morning man. Ara na sa kapihan naman ni Chonao, sila ni kagawad Imbong Jocampo. Kag si Kapitan Vito Gahaton, sang Barangay Maaw. Hello, good morning dira sa inyo. Good morning. Sige, standby na kita sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1.
6 minutos na nakaligad sa takna ang alas 6. Detalye na sang mga balita lokal. Ginahulat pa sa Bacolod City Police Office Women and Children's Protection Desk ang resulta sa medical examination sa isa ka 12 anyos nga bata nga babae agud madugang sa ebidensya para sa kaso batok sa isa ka 66 anyos nga ginaligar naghimulos sa bata sa makapila na kabeses umpisa pa sa tuig 2021. Sunod kay Lieutenant Portia Nilusan ang head sa BCPO WCPD. Base sa investigasyon natabo ang pagpanghimulos launa sang hapon Nobyembre 8 sa balay sang suspetsado. Sa paraysayon sang biktima ginhagad siya panyaga sang suspek sa ilabalay kag matapos panyaga gintiklod sang suspetsado ang biktima sa sofa kinuwahan kag didto na ginimuslan. Dugang pa paghikap sang suspetsado sa kinatawo sang biktima tuyos di magpangayo sang bulig apang ginaligar nga gintabunan sang suspek ang baba sang biktima kag ginpandaman nga sakit niya ini kun magsyagit. Sunod kay Nilyosan, ginpangita sa Iloy ang biktima, rason nga nagkadto ini sa balay sang suspetsado, kag ginpahagi nakita niya sa sulod sang balay sang suspetsado, iya bata, rason nga iya ni gintawag. Sa nakapauli dito na kag nanugid ang biktima sa Iloy, nga nangayo man bulig sa kapulisan. Sa karong parang pang-investigasyon sang kapulisan, samtang detenido naman sa custodial facility sa Police Station 8, ang ining 66 anyos. Ginpanginwala naman sang 66 anyos nga sospetsado nga iya ginhimuslan ang 12 anyos nga tupad balaya. Sa interview sa Aksyon radyo sa sospetsado wala ini sang asawa kag kabataan kag wala sang upod sa ilang nga balay. Nagpamalibad naman ang sospetsado nga maghatag pa sang dugang nga komento kag detalye angot man sa alegasyon. Sa ibang baraton nga balita lokal, nagsungka sa mga otoridad ang 5 ka managpakilala nga miyembro sang rebelde nga grupo sa Banwa sang Calatrava sang kahapon nga adlaon sang satong Nobyembre 8. Ang 5 ka nagsungka ang hungod nga wala giningadlan para man sa ila seguridad ka sa ila pamilya. Sunod kay Police Lieutenant Judeces Catalogo, ang spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office, matapos ang paghinunanon sa Banwa sang Calatrava, personal nga nagpakikangot sa motoridad ang 5 kay nagpakilala nga mga miyembro sang Northern Negros Front sang CPP-NPA nga konektado sa Kumiting Rion Negros Cebu Bohol Siquijor. Duha man ni katalogo ginsungka man sang 5 ang ilang nga mga armas lutang kag sa karon gina-verify pa sa mga otoridad ang ila sini nga background. Nadagpa na isa ka miyembro sa New People's Army matapos sa aktuhan nga naghupot sa iligal nga armas lutang sa sitio Mabato, Barangay Talaon, Banuas ang La Libertad Negros Oriental. Ginkilala na dagpan kay Tony Elod katapos ang unit militia sa NPA Central Negros 1, Komiting Rion Cebu, Bohol, Negros, kag Siquijor. Sunod kay First Lieutenant Rosalyn Bayan, Civil Military Operations Officer sang 62nd Infantry Battalion. Si Elod ang nadagpan sa Joint Operations sang La Libertad PNP kag 62nd Infantry Battalion matapos ginreport sang mga pumuluyo. Nakuha kay Elod ay isa ka 38 caliber revolver nga may unod nga 6 ka mga bala. Dugang pa ni Balian, mismo si Elod ang nagtulod sa ginatago pa sini nga home o kon nagsungka sa ginatago pa sini nga homemade shotgun nga may built-in magazine nga may 6 ka rounds and 12 gauge serviceable shotgun nga ammunitions. Ginlansar naman sa Lunes kadlaw sang pamunuan ni Jail Chief Superintendent Clint Russell Tangeres, ang Regional Director sa Bureau of Jail Management and Penology, ang Pinas Healthy sa BJMP. Sunod kay BJMP 6 PIO Jail Superintendent Jairus Anthony Duhelio, sa temang kalusugan ay pangalagaan upang sakit ay maiwasan. Ang tanan nga Command Group Division Chief sa Jail Unit Wardens kag personnel ginamanduan nga magpakigbahin sa programa. Duga pa ni Duhelio sa mando man sa Department of Health, advocacy man sang Jail Bureau of Jail nga matagan importansya kay ang lawas sa mga personnel bago konektado diri ang ilang work productivity. Nagpaidalo naman sa training ang 75 ka mga PNP personnel sa Camp Alfredo Montelibano Senior Barangay Estefania, Ciudad sa Bacolod para sa Special Weapons and Tactics Course. Sino kay Police Lieutenant Judeces Catalogo, spokesperson sa NOCPO, sa 75 ka mga participants, 41 diri ang gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office, kag dugang panikatalogo nag-imbitar man ang PRO 6 sang 15 ka mga pulis gikan sa Bacolod City Police Office, napulo gikan sa Guimaras Police Provincial Office, 7 sa Capiz Provincial Office, kag 2 ka miyembro sang anti-kidnapping group. Ang ini nga training ang may tinutuyo nga mahana sa mga PNP personnel sa husto nga preparasyon sa tion sang emerhensya kag mapaayo pa ang programa kontra terorismo kag insurgency. Formal na ang nagpungko bilang commander sang Area Police Command Visayas si Police Lieutenant General Patrick Villacorte.
Sunog kay Police Lieutenant Judesis Catalogo, spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, si Villacorte, ang nagbulos kay Police Major General Fillmore Escobar. Pahayag pa ni Catalogo, hindi naman bago si Villacorte sa Visayas. Bagod sa tiyalikdan niya tuig, nagpangalagan man ni bilang Deputy Regional Director sa Police Regional Office 6. Una nang nagabot si Police Major General Arthur Cabaluna, amo naman ang mga pungko bilang Deputy Commander sa Area Police Command Visayas. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot naman sa 27,200 pesos nga balor sa ginasuspetson Cebu ang nagkuha sa duha ka separado nga buy-bust operation sa siyudad sa Bacolod. Una diri ginaresto si Maria Angelita Hanit, 52 anyos, sa buy-bust operation nga ginpatayan sa Police Station number 10, las 12:52 ng utol kahapon sa Lucky Home Subdivision, Barangay Handumanan, siyudad sa Bacolod. Nagkuha kay Hinit ang anong tanan kay heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetson Cebu, balor sa 6,800 pesos. Samtang, nadagpan man si Marlon Gomez, 36 anyos, sa buy-bust operation sa Police Station 7, las 3:14 sang hapon, kagapon, sa Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, siyudad sa Bacolod. Nagkuha kay Gomez ang apatanan kay heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetson Cebu, balor 20,400 pesos kag iban pang drug paraphernalias. Sunog kay Police Station 7 Commander Captain Elmer Bonilla, ginakabig ang street-level individual si Gomez, kag isa man ka drug surrendery. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 12 minutos na nagaligad sa atak na nga alas 6. Administrasyon Marcos ginapaabot ng mga-utang sang 4.4 bilyones pesos kada adlaw sa 2023. Samtang NGCP ginapabayad sang 5.1 milyones pesos nga multa sang ERC. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may Sige, kay Ating dira, morning si mo Ating. Morning, team! Iriman. May klase. Kung di na bayaran, man plano mag-get together ang kwan, ang Energy Funds Club. Yes. Basi kuno hindi sa ka-attend kuno kay Aha. sa kuno suman. Ay na ano. Balisyana eh. Pwede naman level up salad naman. Hamba si Lula yun. Ay nano mo na, intra-intra ka na kag magdalata. Nano daw ginaabusar ka da. Yating na ni. Hindi ka na magkadto. Ipasugat ang ka-Aksyon Eden. Yes! Para una ako sa ano. Una ako sa Balinsyan. Diba, no? Correct. Ana Sinoro, morning man. Colonel Gail. Oy, mga agad na sa imo. Yes, Colonel Gail. Kamusta dang Gimaras? Pasagya po ka pula eh. Wala pa eh. Tingala ko Balo ka daw. na duwa ka to eh. Tingala ko man nga daw wala pagyapon ang mango pizza mo kayo. Gani, gusto ko matilawan. Bala kayo favorite ko gidaan ng ano. Mango. Yes. Or pizza. Di favorite mong pizza? Both. Favorite mo yung mango. Two in one. Ikwan sa itingog sa OMG. para. Feeling ko ako na lang maluto ay. Basta baligya ko, mabakal ka. Basta hindi sunog. Mga ano pa to yung mga amateur pa to naman yung mga baking skills.
Nabiktima man kami sa tumok. Wow, biktima agad! Ayaw, yak ko Bongga, biktima. Kay Faustino Capilio Navarro Jr., good morning man. Arlon Jan Magbanwa, sa may barangay Talok. Good morning dira kag si Agot nga permigid ga tune in sa Aksyon Radio. Yes, hello, good morning. Good morning dira, no? Arlon Jan Magbanwa. Ari na si kumari ko Teresa Linahakayaw. Salamat gid Maria sang kag si Pare Gilbert na. Thank Yes, you gid. thank you so much. Ang imo nga Yes. Kasi kung bla baklan ta kay sa Burgos. Wow! Muna. Thank you ko naman sa konbas. Dula-duga ako nga, kurugang ako yan. Ito kakalulbaan. Okay, dito na natatagan Kay dito kay Leds Bagyos Atanasio. Kay Leds Bagyos Atanasio, good morning. Happy listening ko no sa mga taga-barangay Kamalobalo, Hinigaran. Yes. Especially kay Tatay Rudy kag Naiwela Bagyos. Hello. Good morning. And of course, kay Maninoy ko da, Juan Bolgalio. Nga ara naman ko siya TV, kita ang nga akong bangs. Tara, kay namin, kay kadako mo. Sang bangs? Tara ko sa nga Sa TV. TV. Ikataon, kitang bangs. Maninoy, good morning dila sa imo. And I would just like to greet Merry Christmas. Gulpil ka na greet Merry Christmas mo yaw. And Maninay Alma, a very congratulations. Yes, na-feature sa nakita ko Oh, picture yung feature mo. siya sa magazine. Congratulations na kay Yes. Madam Alma Alvarez From Gallo. purchasing manager to purchasing director. Yes, good morning. Si Gota Romel Gallo naman. Ato naman to siya sa Guam. Oo, kita ko to gani. Kita ko to picture. Sakay siya sa airplane. Bago naman ang iyang Facebook. Ganigin adya man. Sa di ka na to kay Ervin Badayog, Abayadog, Ervin Bayadog, good morning. naman. Kay Ruel Hipilga, good morning. Kag sa kay suon ko da Ralph Gallo sa Finding Reasons. Mula kami post naman sa my growth requires patience. Bongga. Kuha na siya ng ano ganina. Muna ko na nabutang sa ilang mga t-shirts. Sa mga, Yes. Growth requires patience. Ay, correct. Sakto man yung action mo, Sakto guro because patience is a virtue. But But time is gold. dalum-dalum ba? Diba sakto man, diba? Ga-contradict. Patience is a virtue, but time is gold. Oo. Diba? Pero patience is the best policy. Patience is the best policy if you don't want to be a patient. Correct. Robert Roma. Mga agad kagay Shally Angko Aros. Yes, ate si Colonel Gail yan naman nga ara. Tapos ako natiway man. Super, kadaway man, sir. Ano naman. Pwede hilaw lang ang pizza. Ipadado na, baladaan, na form na. Tapos direta lang Balik ko na sa kadaan. Do na siya, do. Oo. Tapos ikaw nang bahala mamuntang sa mga ingredients. Oo, pero syempre, padala mo siya ingredients. Kiti, wala to diyan sa... Pati na ng paho. Oo, Correct. Tapos padala na siya dahil oven. Hindi ko kabudlay. Sa mga Sumag Market Vendors Association, dira ka ba miyembro? Good morning sa inyo, ha? Yes, good morning. Sige, hindi na tataman. Bengbong di pala. Sa LBC, good morning. Pwede. Dra ipadala? Sa Libertad, Burgos, Central Market. LBC. Yes. Abi ko dra ipadala ang dosang pizza. 5 to 7 days. Bengbong di pala. Kag kay Migo Tanuel Amar. Oy, good morning sa imo Migo. Dira sa may Canada. Yes, good morning, sir. Si Ronnie Kagalawan na may agaman. Ma'am Vanessa Mayo, of course. Kag Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Hello, good morning. Si Ervin Bayado, gali sa Bantog, gali ni siya. Uy, ano to da ba? Bantog dira sa kuano, sa may Granada. Granada. Ogoro. Sige. Yes, thank you so much, mga bayo tada. Kabalo ka ba sa kabayo, hindi? Kabalo Awabi ko hindi. Kabalo magsakay kabayo, kaya siyempre saka ka lang, tapos masakay Ay, hindi na yan muna yan. Daw bike man na mo. Gawa mo, ganablaya. Daw bike man na siya nga tunan mo, makuanan mo sa balance mo. Okay. Kabalo. Veronica Santillan Manukan, niya kagawa pa kay Miss Eden, daw Chinese. Hindi daw Korean. Buyag! Standby na sa aton mga balita national.
Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinera sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kon pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:22 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginapaabot nga magautang ang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sang 4.4 bilyones pesos kada adlaw agon mapun-an ang galastuhan sang gobyerno sa 2023 bangod kulang ang 10 bilyones pesos nga kada adlaw nga ganar sang gobyerno. Ini ang gipahayag ni Senator Sani Angara kanungan sa pagbukas ang deliberasyon sa 5.2 trilyones pesos nga national budget sa masunod nga tuig. Sunod sa senador, mahapos i-memorize ang mga numero apang isa ini ka panumdum angot sa maramong nga pangabay sa gobyerno tungod wala sang unlimited nga resources agud nga tanan mapunduhan. Sa pagbanabana ni Angara sa 2023, makagastong gobyerno sang 14.4 bilyones pesos kada adlaw apang tungod 10 bilyones pesos lamang ang revenue, kulangon sang 4.4 bilyones pesos ang pondo sang gobyerno. Ginpahayag naman ni Senator Sani Angara nga siya ang nag-sponsor sa committee report para sa 2023 General Appropriations Act sa plenary session ng Senado. Sunod sa chairman sa Senate Committee on Finance, ang pagplastar sa 5.268 mil trilyones pesos ng 2023 national budget ang resulta sa pila ka semana nga marathon committee hearings. Dugang pa ni Angara ang national budget sa masunod nga tuig ang nabase sa mga plano sang Marcos Jr. administration. Paathagman ni Angara nga hatagan sabat sa ginaduso nga national budget ang issue sa nagasaka nga populasyon sa pungsod, ang pagsaka sa presyo sa mabalaklon kag serbisyo, ang kinahanglanon sa mga infrastruktura, amuman sa mga yara sa gobyerno. Dugang pa sa chairman, makatagman sang katawhay ang 2023 national budget sa mga malala nga maapektuhan sang gyera sa Ukraine kag Russia nga mga kahalalit nga mga kalamidad ka nagapadayon nga pandemya. Kahapon nga adlaw nag-umpisa na ang Senado sa mga deliberasyon para sa 2023 national budget. Ginapabayad sa karon sang Energy Regulatory Commission sang 5.1 milyones pesos nga penalidad ang National Grid Corporation of the Philippines bangod sa wala pagsunod sa circular sang Department of Energy sa pagbakal sang required reserves. Sunod sa ERC, ginlapas ang NGCP ang DOE Department Circular number DC 2021-10-0031 ukon prescribing the policy for the transparent and efficient procurement of ancillary services by the system operator. Nasaad sa pulisa nga ang tanan nga ancillary services o kung reserves nga gina-require sang NGCP kinahanglan baklon paagi sa competitive process idalom sang firm contracting agreement. Sunod sa ERC, ginako sang NGCP nga wala ini nakakomply sa Section 7.4 sang procurement policy bangod ang provision ang inaligar nga invalid. Nagpangayo naman sang bulig ang Philippine Health Insurance Corporation sa PNP Anti-Cybercrime Group
para pangitaon kag maaresto mga sa likod sang paglapta sa mga peke nga PhilHealth IDs. Nagperma mga pasyal sa duha ka talatapan sa isa ka Memorandum of Understanding o kon MOU. Ginpahayag ni PhilHealth Regional Office NCR Vice President Bernadette Lico nga 38 ka reklamong ila nabaton halin sa tuig 2020 kag kalabanan ng angot sa peke nga PhilHealth IDs. Naibaloan nga nagapanukot sang tubtob 400 pesos ang online fixers kada transaksyon. Ginpahayag pa ni Lico nga may mga kaso man sang identity theft sa diin naagaw mga benepisyo sa mga lehitimo nga miyembro. Nagtukod ng PhilHealth and Task Force pang nakig-angot ang ahensya sa PNP-ACG para sa maid-id pag-imbestigar. Nanawagan naman si Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya kay Suspended Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag nga mag-file sa counter affidavits bangod ng kapati ini nga ang ginatudlo nga mastermind sa pagpatay kay Percy Lapid ang yari pa sa pungsod. Suno kay Rimulya, hindi pwede makahalin sa pungsod si Bantag kung wala sang travel authority. Magluwas lamang kung nakakuha ini sang passport kag lain ang ginbutang nga trabaho. Nagpangabay man si Rimulya kay Bantag nga likawan ang paghatag sa iya sabat pagis sa media kag dapat mag-file sang counter affidavit. Una ang ipahig sa NBI nga si Bantag ang Bucor official kag sumuman ang Bucor official nga si Ricardo Zulueta ang ginaligar mastermind sa likod sa pagplano pagpatay kay Lapid ang kang ining duha ginapatihan nga yari pa sa Pilipinas. Kasunod sa pagnubo sa kadamoon sa mga Pinoy nga wala sa trabaho, kumpiyansa nga ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga ang ekonomiya sa Pilipinas ang padulong na sa husto nga direksyon. Ini matapos nga batunon sa Presidente damlag lamang ang report sa pagnubo sa mga Pinoy nga wala sa pangabuhian halin sa nauna nga bulan. Nagpromesa naman si Marcos nga paayuhon sining kalidad sa pangabuhian para matutukan ang underemployment. Isa naman ka tricycle driver halin sa Giginto, Bulacan ang nagkobra na kay nadala pa uli ang 188.471 milyones pesos nga premyo sa Super Lotto 649 nga ginbola sa Oktubre 23 sa website sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nagasaad nga mga numero nga nagwa sa among adlaw amo ang 3, 9, 13, 19, 20 kag 29. Ginpahag sang sining di buenas nga manugtaya nga 20 na katuig siya nga nagataya sa Lotto. Suno sa iya nga iyang gintayan nga manumero ang para sa iya napatay nga ugangan nga babae nga kombinasyon sang adlaw sang pagkatao kapag kapatay sini. Duga pa sang tricycle driver, madugay na niya nga ginasagod ang mga manumero kag sama-sami nagataya lang siya kung dako na ang jackpot prize. Suno sa iya sa sini nga kayunan dako gid ang iya kalipay patungod na bagabag una ang iya sini nga kabuhi. Sa katapusan nga balita national, patay naman ang isa ka estudyante samtang na ospital ang 44 ka iban pa tungod sa food poisoning nga natabo sa Pili National High School sa Ahoy, Iloilo. Sunod sa report kahapon na patay ang estudyante nga babae nga nag-edad sa 17 anyos. Dugang pa, tanan nga mga biktima nakainom sang buko juice sa ila sining acquaintance party. Sunod sa lokal nga gobyerno sang Ahoy, gindala sa nagkalain-lain nga ospital ang mga estudyante sang grade 11, pati manunudlo kag staff sang amo nga eskwelahan matapos nakabatsyag sang pagsuka, pagsakit sa tiyan kag LBM. Ginaimbestigahan man sang Provincial Health Office ang natabo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Morning danay kay Homa Lumena, kay Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo. Nami ko no sang aura mo, Miss Eden. Yes, thank you so much from Van. Aura. Let's flan, maayong agaman sa Kabugwason, Mansilingan. Good morning. Mga ka-aksyon ninyo ginamatihan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion ng Pag-Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gabon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Nag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension.